Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:49. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short, magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Ika-20 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Grabe ang pizza subong, no?
2-20-20-20. Ay, partid walang ka numbers ba? Pebrero 20, tuig 2020. Ay, party siling ni Lacson Nelmar Gagakson El Rey. Daw ka di buenas kuno sining adlaw. Di buenas tanan nga nagaulan, nagalamigsak ang pila ka porsyon diri sa palibot sang syudad kag probinsya. Pero daw hindi gid man mabaskog Inopdanay kita mga kaaksyon, tubtob kita sa taknala 1:15 sa pagdulong sa mga balita, gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita national kag balita international. Kalakip man ang aton sining mga local and national issues, dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kabanwahanan? Kag kasudaran diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Kag sa mga barangays kag mga kapurukan taman diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kabayuntang yara lang sa mayong kahintangan ang aton sining mga kaaksyon. Samtang nagapamati kamo diri sa Aksyon BBB, kami ang bahala sa pagdala sa mga balita karon nga udto sa inyo sining pagpanyaga mangin kabahin ang Aksyon BBB. Kag sa mga kaaksyon tadra sa Negros Oriental, sa kaiping probinsya, kalakip man ang aton sining mga kaaksyon sa Bugos nga Rion 6 kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwa. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga kaaksyon tadirang nag-monitor na live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Pwede man ka pamati sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod. I-type nyo lang ang Aksyon Radyo Bacolod para makapamati ka mudra kundi gani sa aton sining website ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kaya acknowledge talang kamo dugay-dugay sa inyo sining mga mensahe. Anong mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial maging kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovilla. Kontrobersyal nga animal hub sa Panadimuon dormitoryo sa mga atleta suno kay Governor Lacson. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, rain or shine, mass wedding sa Bacolod, madayon karon sa hapon. 220 man ang pagkakaslon sini. Sa BCPO naman, gabalita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, isa sa duwa ka personang nagsulod sa balay ni Dr. Orola. Kahapon sang hapon nagkuha sang kapin 1.4 milyones nga kagamitan kagalahas na kilala na. Sa Nokpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Brian Morden. 3 ka mga sospitsado ginatutukan sang Escalante City PNP angot sa pagpatay kay anay barangay kapitan kag karon kagawad sang Barangay Libertad, siyudad sang Escalante. Balita naman sa patrol, we have Aksyon Alvin Graba. 11 anyos nga babae, ginaligar ginhimuslan sa banwa sang Kawayan, sospek 14 anyos. Napakaduha man lang sang biktima ni. Sus. Sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hopon, Employees Assembly pati gayunon sang Basiwa buwas nga adlaw, mga opisyales sang union dismayado. Samtang sa aton sini mga balita out of town sa siyudad sang Sagay kag Escalante area, 6 ka persona nga gindakop tungod sa warrant of arrest.
Angot sa pagbayular sang PD 1602 ining illegal nga pagpanahor. Gin-release pagkatapos nga nagmulta. Ining update sa Sipalay Galini kay Aksyon Nonoy de la Cruz, no? Nagmulta. Okay, nagmulta lang pero may impression na o kung may kaso. Ibaloon ta na karon sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz, kay Aksyon Tomon 40 naman nga balita. Sa Sagay City, hacking incident, biktima ginabulong sa ospital, suspect padayon nga ginapangita sang kapulisan sa syudad sang Sagay. Balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor. Sa La Carlota City, 5 man ka mga sospekho dakop sang kapulisan sa syudad sang La Carlota sa paglapas ang PD 1602 kagabi sa mga syudad. Samtang sa aton sini nagapanguna naman nga mga balita nasyonal, Espinido mahimo imbestigahan bangod sa paglapas sang gag order sang PNP. Kag may update kita sa COVID-19, mabatian sa dili lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:59 ng aton oras. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinadri kita naiho, may resulta kita sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Huwebes, ika-20 na sa bulan sa Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 17 kag 4, liwat 17 and 4. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo,
kita sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12 sa aton oras, 12:06 na mga kaaksyon. Marubog na ang tiyempot, ano? Sige, karon dugay-dugay mga kaaksyon ang inyo sining mensahe ha, ipadala lang da, bisan hay lang. Sa aton sining Facebook page ang Aksyon no Radyo Bacolod. Sa mga nag-likes na, lihog lang. Ha? Ayos! Sige sa mga kaaksyon ta dira nay ho. Importante gid ni ugalion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang may tatlo ka anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga nagapanubo sang aton sining glucose. Bisin nga naga-control sang imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. That is why gina-recommendar ta sa inyo DTX 500 capsule ang tumaronta matagadlaw. Mabakal ninyo na sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online
Kundi gani pa-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 na nga tunuras. Kantuan ta na ang mga balita. Umpisahan ta sa balita gikan sa News Center. Igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa palayag sang pamunuan sang PNP nga posible si Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga kahapon lang naghalindri sa Bacolod pero nagpapreskon. May mo imbestigahan kuno bangod sa paglapas ang gag order sang PNP. Kag-update sa COVID-19 maki-update kita sa aton siningan News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Halin sa pinakasako nga News Center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, may udto kag sa aton nga mga tagpalamati update na kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon nagpabutsyag sang pagkadismaya ang pamunuan ukod head sang Philippine National Police sa ginhimo nga press conference ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido kahapon nga adlaw Miyerkules Pebrero 19 diriya sa syudad sang Bacolod. Sunod kay PNP Chief General Archie Gamboa, mahimo nga maimbestigahan si Espinido bangod sa hindi pagsunod sini sa gag order sang PNP. Kalakip si Espinido sa 357 ka mga pulis nga yara sa drugs list kag may gag order sa ila ang pamunuan sa nga PNP. Sunog kay Gamboa, natala naman sila nga magpagawa sang social media protocols sa ila nga hanay kag sa pagatubang ni Espinido kahapon sa media. Nga doon nag-istrikto ni sila yan, no? Gani man Action Rex. But lang. Kung protocol sang PNP ang pagabasihan, why nagidireksyon ng kutob sa mga kusahan nga magpalayag sang ilang side ra? Gani man. So, nga hulato nila, maklear ang ngalan nila kung sa tiyon sang process nga ara within sa PNP organizations. Correct, gani. Ambot nga, Tagal ambot naman na ligwat ni ang ibandera nga magkapalayag man. natabo subong. Te magsiling ka daan gag order, hindi mo pwede ini i-discuss in public. So amo to, daw na dismaya Hipos na lang kag liabihan ta kung pinakapunto da liabihan tang bibig sang mga concern nga mga agencies nga kung hindi gani minen uniform nga daw wala man lang sila. Ambot lang. Ano ay han? hindi Si mo. Espinido dan action right hindi gid kapugong mong kay te syempre do na lainan man siguro nga sa piyak sang iya ginimo nga mga operasyon kag accomplishment sa bilang PNP kabahin sang PNP amo parang natabo sa iya. Te nagpahayag man to siya gani nga nagapati siya nga posible politiko ang yara ang Ang sa dalok likod? nga politiko ang yara sa likod sa nga pagkalakip niya sa sining drugs list pero sa gihapon wala pa sa nga Pero way verification kaangal na. si Presidente Duterte aw. Naghipos lang siya O anay. kag si Panelo. Ang gabak-bakanay subong si ang boss man ni Espinido sino? Si Gamboa bla. Sila gay subong duwa ang action Rex. Gamboa kag si Espinido. Sila subong ang nagabayluhanay sang istorya subong. Kaya ti amo na dismaya gid gani si Gamboa. Pero sanggin pa man ko si Gamboa kung ano bala ang iya diri nga tawag sini. Abi mo latest subong Aksyon Dorel. Nagambal si Senator Ronald Bato de la Rosa. Quiet ka na lang danay Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ay, amon ambay. Ginapahipos na sa subong. Okay. Sige, ako lato niya na lang matapos ang adjudication process, Action Rex, para sa sining pagkalakip niya sa sa narco list. So, bantayan nato ng mga update angot dira sa pagkalakip subong ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Mamati kasang palayag ni Colonel Jovi Espinido. Porson na nga. Ani, kung ang ni De La Rosa. Senator Bato de la Rosario. Matian mo You're still in the field organization. You observe what should be observed. And
talking indiscriminately is not observing the proper decorum. Hinay galing nga atong sining recorded statement. Actually, bag-o lang ni. Gainit-init pa ni. Daw sabaw lang raga. Bukal-bukal Doon bulalo. pa. Amo pa lang nag-issue sang statement si Senator Bato de la Rosa. Angot sa sing kinagual sa bugos nga kwerpo sang kapulisan. So ang himo na lang gid subong ni Lieutenant Colonel Joe Espinido maghipos na lang gid siya na action. Kung may gag order ang PNP, may gag order man ang ABS-CBN. ABS-CBN. Damo sang gag orders to action Rex. So, mahulat na lang kita kung anong iladra nga resulta sa nga investigasyon. Importante ang pagsinalayo naton nga mga ultimo, sige-sige. Yes, correct. Minsan ano pa nga mga gagda, bisan butangan pa na o ang puntas ang gag. Kala. Hindi na naamo. Hindi na naamo ma-order. Sige. Update kita na direction next sa COVID-19. Kaya man sa karon nagsaka na naman sa 2,100 ang kadamuon sila nagkalamatay sa coronavirus disease. Sa nakaligan niya 24 hours, sa Hubei province naka-record sang 108 ka mga panibago nga kaso. Gani sa karon naglabot na sa 2,112 ang kadamuon sining nagkalamatay. Kag mayara man sa nga nagkalamatay sa guwa sa mainland China, kalakip na diri ang sa Iran, duha ka bilog subong. Duha sa Hong Kong, tag-isa sa Pilipinas, France, kag Taiwan. Naglabot naman sa karon sa masobra 76,000 ang kadamuon sa record nga nagpositibo naman sa balatian. Sa karon ang MV Diamond Princess nga cruise ship ang angkorahe sa Japan, naka-record man sang 621 ka mga positibo nga kaso. Sa Idugang Collection Rex, ining update bala sa Pila ganing COVID to subong? 2,112. Kung amo nagamay-gamay ang saka niya since kahapon? Kay kagapon do 270? 130 plus action rex. 134. Subong 108. Sige, kabay pa nga matap na ini. Idugang Collection Rex, ini nga ASF, nga isa man sa problem diri subong sa Pilipinas. Ginpaidalom sa karon sa state of calamity ang Kalasyaw, Pangasinan, bangod sa padayon nga paglaptas ng African Swine Fever o kon ASF. Sa itong Lunes, ang banwa ang nagpasar sa resolusyon nga nagadeklarar sa state of calamity base man sa rekomendasyon sa municipal agriculturist. So kay Vice Mayor Mahadeva Das Medina, ang mga deklarasyon magapasiguro nga ang lokal nga gobyerno magahatag sa nga bulig sa mga apektado nga hog traders kag sundon man ang mapagsulundan agud matap na ang paglaptas sang swine disease. Ang lugar sang Mapandan magluwas sa Kalasyaw, ang lugar man sang Mapandan, Bayambang, Binmali, Malasiki, kag San Carlos City ang una nagdeklarar sang state of calamity bangod sining ASF. Sinebaluan diri sa Pilipinas, linibo na ka mga baboy ang ginpamatay bangod man kun bilang kabahin man sang tikang agud matap na ang paglaptas sining balatian. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, last 12:16. Daligid lang vlog ay pabati ko lang portion lang ni sang palayag ni Senator Bato de la Rosa sa sining problema blang na angkon subong sang kapulisan taho matian to siya be. Daligid lang din siya magito, daligid lang nga kay tinguan ta nga mapasulod ta. Lumabas siya. Umalis ka from the organization. Sa loyalty, kagkaroon tayo ng loyalty check nito. So it's not good. I have to advise him. He's my man. He's my man. And as I've said, I am vouching for his integrity. Kilala ko siya, matino siya. Pero kung salita siya ng gano'n na magiging out of bounds, pero baka mamaya, kayo lang rin nagdagdag nga na, sigurado kayo, baka mamaya. Sir, parang naghihimutok siya.
Oh, sige. Porsyon ng tosang reaksyon ni Senator De La Rosa angon sa padayon nga pagwaldati man pagpalayag sa mga tinaga ni Lieutenant Colonel Joby Espinido kay karon nga agad dito naman siya sa Iloilo sa Pro 6 mismo nagpatigayon sa paghambal kag pagpanagtag sang libro. Ano tong libro ngin panagtag ito? May ngalan man to, Hope. Ay, perti, no? Tigin na natublag na subong nga mga kalyado siniya. Kung nga nahimo ini ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ayos! Sige, matapos ang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Kadtuan tang balita gikan sa Nokpo. Tirahon taman si Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa 3 ka mga suspect. Ginatutukan sa mga kapulisan sa siyudad sang Escalante angot sa pagpatay kaya nay barangay kapitan kag karon kagawad sang barangay Libertad lamo sa siyudad sang Escalante kagawad Espada, no? Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa Negros Occidental Provincial Police Office, we have Aksyon Brian Morden. Aksyon, Bri. Action Rex padayon yapon ang hat sa force of operation subong sang Escalante City PNP. Agon madakpan ining inatudlo mga suspitsado sa labo kag napatay gid sang anay barangay kapitan kag karon incumbent nga barangay kagawad nga si George Espada Jr. 67 anyos dira sa barangay Libertad, Banwa kun syudad man sang Escalante. Sunod diri kay Police Major Hill John Despi Action Rex. Kahapon pa lang ining asawa na istorya na niya kag nakuhaan na sa affidavit kag may 3 ka persona na ginatumo diri o galing nagpamalibad ining hingadlan ang mga ngalan bangod gati padayon pa ang ila sini nga paglagas Action Rex kag wala pa man na filean sang kaso. And ining 3 posible may ara gid sang kantanan bangod ini man sila ang upod-upod inom sini nasambit iya nga biktima prior na tabo ang pagpatay sa iya Action Rex. Ato sa motibo may pagid although ang police may motibo na sunod Action Rex pero sunod sa iya nga piho panila kung ano gid ang pinakamotibo sini. Ako na mo na nay man lang ning biktima kagang ining former barangay kagawad kag former kapitan ni inom-inom. Upod sila Action Rex shot sining ginatudlo nga posible amo ni mga suspect Action Rex. And may mga palamangkotanon diri kon mga empleyado yato kun hindi tisodo kay dispe siya gina-check pa nila kung sang una mga tao yan ni. O kung subong daw hindi naman yan tao Action Rex. Daw hindi naman tao ni Abi? Do hindi naman lang pero kalingkikilahanay balati mo nag-inom-inom sila. So kung ano kinang madalom nga motibo ang balidispe ginatipon pag nila antaran nga mga information abi antes nila ipalayag Action Rex sa katapos ang media no para hindi man mahamper ang ila sining investigation. Ang palayag ni Despi Angot sining nasabit nga insidente. Suspect almost solved naman kung isip-isipo naman tungkol sa ano naman lang bidibid naman lang sa witness na ginapanaman. Ano ba file ang kaso, sir? Pinakabilog suspect na ayaw nyo subong, sir? No, may 3 kami nga ginalantaw pero hindi na pumakoy kung 3 ginalano pero ang isa daw mo na yung kuwan nga isa sa mga nag-iimo. Nag-iimo kasi ako. Si Kagawad, sir, klarohon lang namon ang nagpatay siya tinaway ni Sashinda or anong sitwasyon? Daw hindi pa ni hindi na confirm yung tao yan eh. So, amo na siya nagagawa pero hindi na sa confirm kung tao niya kay based on this yung kagabi na ginagawa naman daw hindi niya tao pero may harap ng tao niya previous pero daw laban siguro sa hindi na siya confirm kung tao pa rin kay wala pa maramo na istorya kitang asawa hindi ko na istorya tatlo ang upot na inom sa suspect hindi ko na istorya makupo pa man din so na tayo nagabi ako okay. Sir, ining kwan, previously si Kagawa nakapablatter da nga may threat sa iya or may nakakulong?
Ang mga suspect niya, sir, nagpapablatter na abing ginaway sila ni Kapitan, ni Kagawan. Wala man. Why man, diba? Okay. So dito ko sir, mga suspitsado, subong sir, kumusta ni at large, sir, no? Oo, at large, pero kapalo pa kami sa kung tamon nga investigation din na forsa to rin ilang sa kung balik sa area. Action Rex, sa bunang pagpalayag ni Despi Angot sini, ang kuan ang asawa nakasugid na gid gramo na ginarespeto man naton kung ano gid man ang ginsugid niya. Ang ginturaan sini nasambit niya nga pagpatay sang barangay Kagawad. Action Rex. Kung hindi gid man kuno madakpan subong sulod sang pila ka oras abi anli natabo ang pagpanglabo at ma-file naman sa sang kaso nga murder batok sining mga suspect. Bali tatlo gining suspect na action, right? Tatlo ang ginapangita nila subong pero isa gidi ang do amo gini nangamo todo Action Rex Sa paglabot-labot. tatlo, why na da subong sa area? At lights na Action Rex. Ang tatlo. Ang isa ni, amo gining ginalantaw nga nagpasimuno. May isang amo gini nagpasimuno o galing kay nagpamalibad sa Desping nga hingadlan. Ang ngalan kag nakitaan ko man sa ilaman nga spot report man unidentified man ang butang nila nga mga suspects Action Rex. Uy, unidentified? Sa una nila nga blatter posible pero subong tinakilala naman amo na nga pwede na nila failan kaso kung hindi pa madakop within 24 hours Action Rex. Okay. Sa hot pursuit operation. Amo nang balita gikan sa Escalante, gikan sa Nokpo. Action Brian more than report una sa balita na saksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 na nga oras. Salamat gid Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental, Provincial Police Office. Inday Blasa, di naman ni man. Inday Blasa, pamati si Escalante. Ang buot mo sing ganon to. Mati mayo. Ayo. Sige, matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden, kantuan ta sa Bacolod City Government Center si Aksyon Dale Salazar. Naka-standby, rain or shine. Tigulan man o kung tigilinit. Dayon ang mas winning. Sa Bacolod karon sa hapon, 220 blaning ikasal karon sa hapon mo. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Yes, Action Rex. Gina-confirm ni City Administrator M. ang rain or shine may rasang contingency plan ang gobyerno sa syudad sa Bacolod. Sining pagpatigayon sang mas wedding karon sa hapon sa may Bacolod City Government Center. Ang aktibidad ang ginatawag na kasalan ng bayan 220 on 0220 2020 Action Rex nga originally sa kay Councilor ako kan kay City Administrator M. ang sa BGC grounds sa may fountain area patigayon noon ang pag-officiate ni Bacolod Baligin tuon gid ni sa Pebrero 20? Yes, Action Rex. 220? Baka special ni siya nga date, no? 02202020 Action Rex. No? So, sunod kay City Administrator M. ang originally sa BGC grounds pati kayo nun ang kasalan, no? Pero in kaso nga sige-sige ni karon ang tulotalithi akong pagwala ini sila ang iga-transfer sa may sulod sang lobby sang Bacolod Government Center Action Tigilinoto, okay? Tinotok Action Rex sa last year doon nagulan man mo. 220, pila man lang na makaigo sa labi daman? 220 kung ang isa ka pares, duwa, mga 440. Plus sabi ang mga city officials nga may lain mo yung mga pulungkuan daw ginabuluban ta diri sang komitiba no in charge sa sining aktibidad nga daw kaigo man ang inig o galing gulugutok no medyo gutok gid medyo gutok Action Rex ang last ila sinigin utilize ang second floor kilid kag kilid to nami tanin hindi magulan no. Yes, Action Rex. At least sa isa ka kabuhi nila, kisama lang ni matabo mo. Depende na kung may magpakasal. Magpakasaliwat mo lang sa pari na. Kaya ni sa mayor plan mo.
Yes, no. Si Mayor Bing, amo na siya ang mag-solemnize or mag-officiate sa sining kasal. Ang baga ni Councilor M. ang nga program para gini sa mga live-in na baladugay na nga hindi maka-afford nga magpakasal. Kaya sunod-saya ka karon yung matiniong ko sa simbahan kaya magpakasal. Kinanglan mo, gastuhan, mabulubos maggasto nga dan sa bayad sa simbahan. Sa Maninoy pa. At kung sa bagay, ti Maninoy man ang masabat kung may ragid man Maninoy. Plus ang kaon, pag hindi lang alam man pagtapos nyo simbahan, pululi kamudayon to. Correct action, Rex. Bisan paano may kalanon, pro draya sa syudad, may Maninoy manaw? May action, Rex, pero daw ginalimita nila sa isa-isa abi. Pero hindi sinayab lang daw kinanglan. Isa duwa abi, amo lang na. No need naman nga kinanglan, hatagan sila sa pulongkuan. Pasulod dira sa BGC, kung may tani kung dira sa may, hindi magulan, sa grounds, sang BGC Action Restaurant lapad-lapad ang kagdamo nga tawo ang ma-accommodate sa sini nga aktibidad action Rex. So karon sa hapon mga around 2 PM daw mo siya ang assembly time sang mga 220 ka mga pares. Gaulan pa subungaw? Sini nga matidon do nagaturo tality action Rex pero do nagaamat-amat gwa naman si Haring Araw. No, kabay paparatis bala magin nami man ang picture karon para hindi magulan para hindi wet ang bride. Hindi magbasa. Ini ang bride kag groom karon sa hapon action Rex. Ang galing kay ti tuod man mas mayo nga nagainit ani kay ti makaro lantaw padang mag-asawa da sa fountain, no? Yung namin siyang isda ba? May mga coiled anong ilang attire ni pangkasal gid? Depende action like sila kung anong ila sining ma-afford or barong or barong pwede ka puti lang ti kung hindi kaya ka-afford ti. Ang normal dira nga bayo ko pero kung maka-afford ka kung may mag-sponsor si mo nga wedding dress gid. Kung may wedding dress action Rex nga may nagpaulam si mo pwede gid kay sa ulihi ginahatagan man na sang best dress abi ning mga couple no nga home ang ila sining sok-sok karon sa hapon. Usually action na delang gakatabodre do mayara gamay nga pasidungog ang mas maedad-edad na bla. Apre sila usually action next ang ginahimo nga model. Sila ini ang gina-pirma sa mga Timayara na pila na ang hapon di pa ni ma-announce ang Ciudad Action Rex kada ka surprise nimo. Last time do dako to ang age gap no between sang groom to ang laki to mga 60 plus, ang bayi mga 20 plus action Rex. So nagabase sila kung sino ang pinakatigulang action Rex ang muna siyang ginadeclare nila nga oldest couple or ang groom abi mo muna ang may edad or bride man action Rex. So depende din sa karon sitwasyon kag karon ini sa hapon. Iga-anunsyo sa syudad sa Bacolod. So kay City Ad ang Philippine Statistical Authority Negros Occidental Chief Statistical Specialist si Mr. Luis Gonzalez siya ini ang mangin dinapit nga bisita maghahatag man sang inspirational message karon sa hapon action Rex. May mga precautionary measures man nga gid-implement ang syudad sa sining aktibidad kasunod man sa pamahog sang COVID-19. Nga sunod action Rex kay MANT may mga alcohol man karon ipanagtag antes sila magsulod sa BGC sa sulod dira sang City Hall action Rex kagamo man sa mga banyo may mga habuna, mga sanitizers dito nga ginbutang ang syudad sang Bacolod action. So ay Councilor M ang libre ni nga kasal kagaron sa gabi den gastuhan nila muna ni ang reception o kon kaon sa labi sa mga fast food action Rex nga dako. Ano oras gan ini matabo karon? Doon mga 4:30 mga 4:30 sa hapon kung medyo malulate mga 4:30 gid action. More or less mga 5:30 tapos na bina. Pero alas 2 sa nila assembly time kay kinahanglan may mga documents to sila nga signan action Rex antes ang kasal para hindi magdugay, magpangitaay nila sa ballpen sa mga pilarmahan nila karon sa hapon. Importante na importante na mahatagan na kabakuran bla ngila pagugdanay. Importante makasal kag mangin legitimate man no ang ila sining pagugdanay kag ang ila kabataan kumera sila sang mga bata direction next nga nag-eskwela nga ang dalang apelyido hindi pa bla iya ka lalaki. No? So ang palayag ni City Administrator M. Yes, actually, all set na kita ready na natin mass wedding for 220 couples na pag-officiate ni Mayor Ping karon sa hapon. Since this is a gathering of people,
we will be following the protocol set forth by the DOH. Ang tanan yung mga precautionary measures in pasunod natin and as a matter of fact, aragin as a priority sa nagamiting ang mga committee. It's very important because namo sa mga couples who are planning na nagaplano nga magpakasal. But tungod kabalo ka naman subo nga mga GEMCO, action sale, magpakasal ka kung wala ka sang hundreds of thousands of pesos. So kabudlagi kaayo kay kamahal ng tanan, no? Gani man. Rex, nabatian, no? Kaya batian mo to? Dapat preparahan ni Jackson Rex kung gusto mo niya. Dapat siya i-preparahan gid na kung butang mo man lang sa simbahan, hindi pwede nga mag-budget ka lang pila lang kalibo da. Action Dorel, batian mo to. Sino? Action Dorel. Okay, batian niya ko no. Batian niya. Si Action si Action Eden batian niya man. Batian niya man. Kag si Action Ann. Si Action Ann. Si Action Jan batian niya. Kag ilabi kag labaw sa imo. Kasi sila yung mauna-una Action Rex mo. Kung sino ka ang taas edad, sana, si Action Dora, the 25. Okay na, pasok naman sa kalendaryo. Alam mo, gani importante na gina-preparahan, pero kung gusto mo man lang judge ikaw or mayors, pwede lang. Pero wala yung Action Rex kung na may kung may exclusivity nga kag may blessing lang ang ginatawag Action Bell. Ayun gidya mo. Lang daw ka romantic ang ambience. Kung sa simbahan gid. Sa simbahan gid ka nga nagabailuhan na isang hindi matamis nga ay do. So kaya sa po na bantay ta kung sila ang oldest couple nga kilalakon sa mass wedding dira sa may Bacolod Government Center. Update yung balita gikan sa BGC ang action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balitang sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:34. Matapos ang balita ni Action Dale, kadtuan tang balita gikan sa kay Action Art Tayhupon sa Special Assignments. Employees Assembly patigayo nun sang basiwa, buwas nga adlaw. Mga opisyalis ang union no, dismayado nga wala ni sila ginimbitar ne. Yari ang report ni Action Art Tayhupon, Action Art. Ginimbitar man sila pero siling ni Ma'am Lenny Espina, siling niya nauna pa ni siling niya tapos ang pagbalay sang mga ginahimo karon nga kontrata sang sa assembly niya dapat ginuna ning assembly para ma-inform ang empleyado kag mapamangkot kon bala okay sa inyo nga mo ning imuon nato ano man iwatabo sa inyo galing sila niya daw nag-una ang karosa sa Carabao nga subong ginapreparar na antes ini gina-schedule ang assembly Action Rex. Pero pamatik ko karon ng tingog niya kay as we speak, dalang-alang sabi kay may gulpiadas lang nga meeting kay Congressman Greg Gasataya. Siling niya nagano-guys kay para nga maplastar ni upod niya dito ang mga miyembro man, mga empleyado of sang or Basiwa Employees Union nga mga officers. So bilang confirmation diri kay gin-check tag kay ang mga direktor sa Basiwa gin-check na tuno ay gilid sila subong sa Bacolod. Ato sila tuya sa may Bagyo. Mayara sila sa ginatiran man nga pagtinilipon pero bilang confirmation sa latalan nga meeting buwas sa mga empleyado sa Basiwa ang nag-initiate nga nagpadala kag nag-inform sa mga empleyado ginpaagi ini sa Joint Venture Selection Committee sa rin isa ka miyembro dira amo ang Assistant General Manager for Operation nga si Engineer Jerilyn Himona. Tisiling niya confirm na sir, may meeting din man boss, pero why pa sayak malugan ko nilang video, although nga ang text aton, ang pagpaymalo pag-communicate sa aton ni Ma'am Lenny Espina nga sa Ayala, pati kayo nun ng assembly nila. Boss Ayala sa Talisay? Anda, sa mall. Okay. Dahil lapit lang, dahil sila maplastar mo din, lapit sila ma-meeting. Sa kwan sa Dalom Gidguro Basing, may hall na siguro sila, function room nga dapat kayo. Naring confirmation sa parayag ni Engineer General Nomora sa meeting or General Assembly buwas ka daw po sa mga empleyado sa Bacolod City Water District.
inform naman sila sa update sa instruction at ang board. Okay. Supposed data ni ang board galing kay wala di sila nag-attend sila siyang convention sa Baguio. Oo. So nag-instruct na sila sa management kaya ang JBS mga update sa ICR na ang ongoing ng mga activities katulad ng mga upcoming pang preparation. Okay. So balitanan ini ma'am nga may employees sa maten. May memorandum na naging palibot nga nag-enjoin sa employees nga mag-attend sa General Assembly. So, ibalon tayo ni karon kay ang result man sa meeting ni Ma'am Lenny Espina o po diya sa kay Kong Greg sa tayang amuning ginra palapitan man posible sa mga employees union dari sa Basiwa kung ano pagida sa lang mahimo bangon ang ilang ginakabalakad na buman ang mangin future sa ilang employment na sa Basiwa in kasong mapatuman na kay masugdan na ang joint venture project sa rin mayara man ini sang epekto sa dalagan sa ilang employment dira sa bahin sang Basiwa. Ang kaaksyon nyo, aksunan tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, ulay hununtang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol 11 anyos nga babayeho ginimuslan sa Banwa sang Kawayan. Sospek 14 anyos man. Pagkaduha man lang sang biktima. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, decidido nga magpasaka sang kaso ining 11 anyos nga bata nga babae batok sa iya sini nga pakadua 14 anyos nga solterito matapos ini nga ginhimuslan sa tung tinalikdan nga January 24, 2020 nagligal lamang nga bulan dito natabo Action Rex sa puluyan sang iya sini nga lula sa isa ka barangay sa Banwa sang Kawayan sa diin na istorya ta mismo Action Rex ang ini nga biktima kagadiri nga iya ginigin pahayag nga natabo o kung nalapot gid ang paghimulos iya sang iya sining pakaduha samtang nagakatulog siya sa ila sining sa balay abi sang iya sining lula. Nabusuno sa iya January 24 gin-advise sang iya sining may dito lang matulog sa balay sang iya sining lula kay may kadtuan that time samtang ang iya sining iloyara man sa poblasyon Banwa sang Kawayan nagatrabaho kay ti 25 madumduman Action Rex 25 ya may celebration man ang iya sang Banwa sang Kawayan ng ila sining festivity. That is why suno diri sa biktima nga iya sining Eloy ato that time sa Banwa sang Kawayan samtang nga ini sila gagang iya sining manghod natulog sa puluyan sang iya sining lula. That time sang natulog ni sila Action Rex upod manggali natulog ang ining 14 years old nga solterito dito sa puluyan sang iya sining lula and suno sa iya dumdumya pa alas 9 ang takna sang gabi sang January 24 samtang nagakatulog ang iya sining manghod kag isa pagid ka bata nga babae hinali na lang Action Rex kina kibot ni siya kay nagtupad sa ining suspect ginubaan ang ining biktima kag dito na nalabot ang katuyuan sining minor de edad nga 14 anyos. And diri man Action Rex nga suno sa iya nga ginpamangkutan bala after sining instance way ka nagsinggit o kung way ka ngayo bulig ano ning plastada way ka nagsugid sa kay lula mo way ka nanugid sa tupad nyo balay o way ka mananugid abi kay nanay mo kung kay tatay mo after the incident suno sa iya Action Rex bangod sa kahadlok wala na siya nakapanugid pa. Na-discoveryhan na lamang Action Rex sang I'm sorry to use the word ginbakol ni siya sang nanay February 15 after nga nahibaluan kag natukiban o kung nakita sang iya sini nga Iloy nga maglakat balaga baka maglakat Action Rex ang ining biktima. Ari ang pahayag sining 11 anyos nga biktima. Nag-ano lang kamo dito kay lola mo? Nagtulog lang kay kung ano nag-obra si Manang. Pila ka mo natulog sa ito nga oras how? Kami lang sa akong manghod kagatulake. Ang imo to pagkadua? Sa pihak ka mo nga kwarto o kung sa isa lang ka mo ka kwarto? Isa lang.
Anong oras ka ginhimuslan niya? Yung mga alas 9. Sa gabi? Oo. Sa sinang oras, bugtaw pa ng mga upod mo kung tulog na. Tulog na. Gakatulog ka man sa sinangation? So, anong plastada nga ginhimuslan ka niya? Natulog lang, kuya. O, tapos, Hindi ako ginabaan. huwag ka na nakasinggit? Wala. Nga aman, Pinadlo ko. man may uyad siya nga sundang o kung ano? Wala. Sang ginubaan ka niya, tapos dito ka na ginimuslan. Oo. Pila gani ang edad niya, sang imo nga pakaduha? 14. Pagkatapos sa tuday, way ka na nakapanugid kay mama mo o kung sa kasinoda kay lula mo? Wala. Nga, way ka nakasugid. Pinadlo ko. Nahadlo ka. Pero pagkatapos sa to, ginimuslan kay liwa? Wala. Gipamangkot mo man ining imo nga pakaduha ni nga ginhimuslan ka, nga gingamit kaya? Wala. So pagkatapos sa to, sang naimuslan kaya, ano na plastada? Natulog na lang siya, naglakat na lang siya. Naglakad. Hindi siya pakadto. Sila balay. Lapitan na lang sila sa balay ni lula mo. Hindi. Nakainom na siya ang ining imo nga pakaduha sang gingamit kaya. Wala man siya sa may ginhambal sa imo bisan ano nga tinaga. Wala. Saan o ganito natabo dahi? 24. Pagkatapos sa 2024 may ginsugiran ka sa natabo sa imo. Wala. Din si mamo mo that time how nga dito ka mo kay lula mo nagtulog. Dito kami kisatulog ni Papa. Pero si mama mo di inhaw. Nagobra sa kawayan. Paano ni naibaluan nga nahimuslan ka kasi no ka nanugid? Kay mama nga saya ako gibunalan. Di ano plano mo pasaka ka gid kaso sa imo pakaduha? Aksyon na Rex ang porson lamang sa pahayag diri sa sining 11 Grabe anyos. man. Tungang gabi, nagpauli to tapos gamit siyang pakadwa to? On, lakat dayon. Nagpauli na sa Alapitay man lang sila balayaw? Alapitay naman sila nga balay Action Rex. Although distansya lang man ang Action Rex may distansya jutay. Alin sa puluyan sa Lulaya, pakadto dito sa puluyan sang suspect Action na Rex. Tawagan ta kagina si Police Major Lowell Garanganaw, ang hepe mismo sa Kawayan City, Kawayan PNP. Din pagkamaayo man ni Garanganaw nga dito kita mismo no magpakik-angot kagistoryahan ay nang sila Action Rex si PO3 o kunra si Police Staff Sergeant Rose Anhico ang hepe mismo sang WCPD kag si Police Major Roel Garanganaw. Diin ang cause of action diri sang naibaluan nila Action Rex February 14 nagpalapit na sa ila ang ining biktima kag suno sa iya hindi na ni madakop ang suspect inabangod naglapse ng reglementary period January 24 na tabo sa din sunod diri kay Hiko. Ang cause of action number 1 diri nga ila diri Tingin di madakop ni kay rape ini? Oo, kay ti Action Rex isa pa ang natabo diri isa pa Action Rex kang problema nga may posibilidad nga masuspend pa ang pagdako pagidiri kay 14 years old minor suno sa kay PO3 o kon kay Police Staff Sergeant Hiko nga suno sa iya nga problema ni kay iya pa ni sang DSWD ang papel diri sang police suno sa iya nga pwede makapreparar kita sang kaso batok sa suspect o galing kiti ang fear niya basin bala nga hindi ma-honor sang korte o sang piskalya pa lamang inabangod may exemption gali 15 years old under paano po Amo gani i-refer nila sa DSWD. Ano pagid nang ginahulat nila? I-refer nila sa DSWD ining kaso kag anong mapalayag sang social worker nila dira? During that Action Rex, i-refer ini ang iniga kaso sa DSWD kagadri natalana nga baga atubangay ining duha no ang suspect. Patubangon pa nila sila nga duwa? Yes, amo ni ang isa diri kay tagaan. Patubangon kaganhon? May intervention pa matabo ni Action Rex sa opisina mismo suno sa kay PO3 kung may intervention between sa suspect kag sa biktima sa opisina ni Mrs. Kanya. Action Rex sa opisina. Sino niya si Mrs. Kanya? Amo ni ang hepe sang DSWD sa Banwasang Kawayan. Ari Action Rex ang pahayag ni PO3 Hiko. Siguro mahulat ang tanay gid ano sang DSWD kasi hindi ko pa man maano
kung wala ang case study sa DSWD, kay may ginapaano pa na silang mga interview mo. Then after that case study sa DSWD, ano dason? I-try naton i-file sa prosecutor kung batunon sang prosecutor mayo tani kung mga 50 na siya kay tinaban-laban pwede siguro naton Ipangitaan mo lang daw man 50. Basta below 15 years old gani, anong matabo? Exempted din na sila sa criminal liability. So once magambat ay ang exempted, yati hindi ta gina sila pasakaan kaso. Te ano nang matabo sina? Criminal, pero anong maging papel sa DSWD diri? Kaya man na sila, balibot, ang victim kag ang suspect, sila ginatanan pambuligan, ang victim kag ang suspect. Ang suspect, makandak na siguro interview na sa discernment mula sa bata. Kaya after kuha ko ng ilang case study, tagti kung daw gusto gid sang file lagi na kaso, dalo ko ni sa prosecutor pala at least. Ay, kadugay pa. Action Alvin, okay na ko. Action Rex. Damo pa Ricobicos ang pizza, gani na nag-report sa Ilada? February 16. February 16 nag-report sa pulis. Yes, Action Rex. February 16. After pila sa to ganin tabo na? January 24. Ang ako lang dira nga kung anong mahimo nila, buligan nila. Tapos kung sa labton sa suspect, i-refer nila sa DSWD. Kaya ang DSWD amo nang maprekurar na kung anong mahimo na nila na kay puro mga minor na. Kani man, sakto na aksyon na Rex. Pero atis diriya, suno siya, nga atis gulaton niya man. Di kay hulaton niya, sang sano pang hulat sang pamilya, ingaing na ng pamilya da. So, amo ni aksyon na Rex, ako naton taman, gin mangin outcome sa sininga. Saan nga hulat niya, hasta pa sa bulan sang Marso? Hulaton na ba si mag-15 so, labuton 15 anyos, pwede ka Basi pa labuton 15 anyos kag atubangon nila ni or 18 anyos para matubang ning kaso ni. Anong sitwasyon ning aton man? Suspended anaya. Wala to ni mag-15 anyos. Pwede gilang lang kung ipasaka nila, i-file nila kag kung di pagbatunon sa korte, idepende na sa Social Services Department sa among banwa. Yes, amo na ang pinaka-importante dira. Kay kunano para ding ginahulat nila do hindi sila kay balo mag-plastar sina. So, hulaton tali kung ano gid ang ila sining hulaton mo si ang action mismo sa DSWD. Sabi ko kung hulaton mong pulis na. Hulaton ta. Sino nang DSWD, sino nang chief sang WCPD man? Si Police Staff Sergeant PO3, Staff Sergeant Rose Anhico. Rose Anhico? Yes. Dapat ang dapat sang pulis i-prepare nila and kung magsiling ang DSWD kag kung hindi mareglar, i-file na nila to sa prosecutor's office. Yes, action na. Pag siling sang prosecutor's office nga hindi pa ini pwede ma-file, anong himuon dason? Amo lang nakasimple. Yes, isa na amo na nga pinaka-importante sa tanan. Ara na gid ang pamilya nga gapalapit sa inyo da. Ay ho. O sige. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:51 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadira may tisi anay ho para sa immunity booster ta mangin mabako dinhi kag alkaline base ning vitamin C no. May tisi ang ngalan sini. Kung ikaw ginaubo ginakataro ginatrangkaso, may tisi ang katapat sini no. Amo ning ipatumarta adlaw-adlaw sa aton sini nga mga parts ng pamilya kag mismo ikaw dira no. May tisi mga kaaksyon. Luwas sa may tisi, Santon Plus Herbal Capsule para sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Hubag, cyst, tumor, kagwaiter, Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sini. No? Tilawan ta para kita magpamatuod sini.
Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C sarang mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta dira, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ang Malakay Finance nagapangita sang isa ka lalaki graduate sang ini business accounting course with good personality kag may driver's license kag kay balo mag-drive sa motorsiklo o kon salakyan, no? Submit lang sang picture, transcript of records sa Malakay Finance Corporation, no? Yara sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:53. May lang pag-monitor sa kay Chuna Loser Bustamante. Good PM, Action Rex. Hope everyone is well. Monitor lang kami diri sa Singapore. Thank you so much, Chuna Loser Bustamante. Kay Mary Jane Saludares, Jocelyn Calamaan, kay Juan Mil, may lang pag-monitor kagapi paniyaga. Kay Juan Mil, Nonoy Di Fontaron, no? Nonoy Di Fontaron, may lang pag-monitor. Idol, ari kami di ka pamati sa Makati. Ayos, thank you God, thank you God, Nonoy Di Fontaron. Kay Biboy Peroy, may lang pag-pamati kay Biboy Peroy. And sa kay Jacel Avin Vilio Laberos, may lang pag-monitor watching from Dubai. Ayos. Kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor Bia Jonathan. And kay Bioli Sore, good PM, Action Rex, monitor ko dia. Kay Ma'am Violi Sore, no? Kay paring Binji Felizario, may lang pag-monitor. Gamonitor siya sa Manila. Thank you so much, paring Binji Felizario. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes, may lang pag-monitor kag Happy Paniaga. Ma'am Virginia San Antonio Olpenda, no? May lang pag-monitor man kay Jo Marie Formentera, dira sa Binalbagan and Inday Blasa. Okay, sige. Thank you, Inday Blasa. Ate Muraka Roman. Ate Muraka Roman. I miss you, Bacolod City. Okay, sige, Inday ate. Masyar lang pag may time. Toto Aldrin Limaco, may lang pag-monitor dira sa Ninas Rosso sa shopping. Aldrin Limaco, kag kay Mrs. niya dira, no? Kag sa mga kids, may lang pag-pamati. Gary Agtoto, may lang pag-monitor sa balay nila sa Sumag Guard sang LCC Bacolod. Okay. Toto Gary, may lang pag-monitor, no? Toto Gary Agtoto, dira sa LCC Bacolod. And kagawad Imbongjo Campo, kay Oliva Espinosa, may lang pag-monitor Oliva Espinosa. Kay Paul Spat III, watching from Hong Kong. Thank you so much, Paul. And sa kay Girlie Mi Atong Salazar, kay Evelyn Nipomosino, may lang pag-monitor Evelyn Nipomosino. Kay Lady Jonah Bahilida de la Cruz, Lonila Tarosan, and Ophelia Galero RC, may lang pag-monitor. Kay Jovelyn, kay Shelian Cagjano, ayos la lunch break always, watching live. Okay. Madam Ophelia Galero Archie, may lang pag-monitor. Kay Dondiin Caboho, halingya Action Rex, guaya si General Borja. Okay lang si look-alike ta. Ayos, daghang salamat Dondiin Cabo. Warlito Nisya, Jocelyn Libon Dispoho, Dino Alik, Warlito Nisya, may lang pag-monitor Apong Alagos, G.R. Rihon, Nining Abiliar Ong, Maria Los, Grijaldo Macunat, Gian Resisio, dara sa Singapore.
may lang pag-monitor kay Glenn Maglasang, may lang pag-monitor sa kay John Renier Maglasang, kag Renami Maglasang, kag Princess Jiffer Maglasang. Ayos, Aquarius Boy, may lang pag-monitor, no? Dran sa Benedicto Steel Corporations. Sa amigo ko si Wiwi Hino Jala, kag Cebu, Nicanor Cuartel, watching live from Binondo, Manila. Thank you so much, Aquarius Boy, sa Binondo, Manila. Ayos! Judith Calves Pamposa, may lang pag-monitor kay Rona Rihida Traba. May lang pag-monitor inday Rona Rihida Traba kay Michael Orbon, watching from Taculing. Thank you so much, Michael. And Lisa Libuon, watching from Alcobar, KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Ayos, Nelda Siguanse, Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Ayos, sige. Si Ofiliar, si may pahabol po. Jovelyn, okay, nabasa ta na ni Gina. Ayos, sige. Dagang salamat sa inyo sining pag-monitor kay Rofi Librandra sa Kabangkalan. May lang pamati, no? Sige, standby yan ay mga ka-aksyon. Matagtanay pinaka mga commercials. Mahina ang kalaban. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:52. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol!
Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Muling. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:07.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 8 na nga oras kada siglang sang oras santa. Pero hibalaon ta rin balita gikan sa Bacolod City Police Office naka-standby si Action Eric Magbanwa, isa sa duha ka persona nga nagsulod sa balay ni Dr. Orola kahapon sa ngapon nagkuha sang kapin 1.4 milyones ka balor sang kagamitan kagalahas nakilala na yari ang kaundan sa report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric. Action Rex, ano binakon tanan kaya simpo mo o gani man daw kalang nagid boss na lang tama banjing okay gani man nagadaw ano ta banjing kadaw tulog na man subong ano ta mabuton subong nga kayo ayo di purma gid laya pa subong ga ulan pa gani man klase simpo tugnaw sang chimpo no. Ano pag bulag ka isang humay ka rin ng gilpani, ulan mo niyo? Sabi ko, bulad mo halay lang. Ayo di purma. At ibigay mo niyo kasi ang guwas yung malasado. Ganing go, ya. Ayo, gidoti, sige. Ulan, kay ulan eh. Oo, sige, boss lang ka, mabanjing kung makachimpo ta. Sige, buwas na mabanjing Action Rex, ang latest development sa kaso nga pagsulod sa mansyon ni Dr. Carlito Sorola, may development na kay sining karon lamang ginpahayag ni Police Lieutenant Fermin Pula, ang Deputy Police Chief sa Station Number 8 na may lead na sila. Identify na nila ang isa sa duha nga nagkasulod sa balay ni Dr. Sorola dira sa may Garden View sa Division, barangay Tangob kahapon sa hapon sa diin kapin sa 1.4 million pesos na bilis sa kakamitan alas pas kwarta ang nakuha sining duha ka mga persona. Now, hindi malipat ang timbang ni Dr. Orola nga sige si may ausyong nga muli ay nag-identify sa isa sa duha nga nagtaya sa iya sa armas sa Luthang Action Rex. Na identify niya ini, kami nakilala niya ini, pagi sa Rogues Gallery sa police station number 8 sa diin may kaso may nga shoplifting pila na katuig ang nakaligad kagasunod sa iya sa kay si may ausyong na hindi siya malipat sa itsura sini persona bagod nga mo ang una niya nga nakita sa ibabaw sang ila sining pader nga ginapatay nga pulian ni Dr. Orola nga muli nagtay sa armas Luthang kag wala ini saktually nagasok-sokya sang bonnet. So ginahikutan na karon sa Station Number 8 nga ma-file nila. Why na lang ni-operate sa Station 8 ni Action Rex? Pero nag-ayo with Action Rex si Pula nga hindi nila na ipagingadlan ang ngalan sa sining suspitsado para nga hindi man makapreparar bangod na ining hapon ipasaka nila ang kaso nga robbery. Pamatian ta ang porsyon sa palayag ni Police Lieutenant ang Deputy Police Chief sa Station Number 8 sa interview sa Action Radio. Ang pagkatapos niya naganap ito sa soko sa pulian ng biktima nga si Carlitos Orola. Ang helper, yan na naman sa stasyon para ipa-identify naman ang mga arrested suspect sa mga Rogues Gallery. Kaya dito, ang isa ka suspect ay nagpahigit sa helper. Ina-identify siya naman ng mga kabulit.
ang why ka paborito mo lang nare-reprise ang helper. Wala sa nagduwa-duwa pwede. Why na tayo kaya paliwat-liwat na mo nga tanaw siya, siya pa sintribid ka mo sa ang suspect. Hindi suspect na sa Rose Killer News. Anong kaso yun? Sa nakita namon sa iya itong pictures, ang shoplifting sa 2013 pa. So kung siguro yung nag-apps niya, nag-level up, yung nag-grupo o sa sulod. Anong son, Rex po, sa palayag ni Police Lieutenant Fermin Pula, ang Deputy Police Chief Station number 8 agaw sa pang-identify nila sa isa sa dua ka suspect nga nagsulod sa pulian. Kahapon sa hapon ni Dr. Carlitos Orola nga nagkakuha sa kapin 1.4 million pesos na dili sa kapitan alaha sa kagkuwarta nga silin ang mga suspetsado after presidente nagpalagyo level up sakay sa isa ka van nga puti. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP o sa balita o sa aksyon, Action Eric Magbano nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pag-monitor kay Paring Hilo Amaro draho kay El Presidente. Paring Hilo Amaro, may lang pag-monitor. Para na guro sa kamilya siya subong. Matapos ang balita ni Action Eric Magbanwa, kadtuan tang Kapitolyo Provincial si Action Marlon Hinovia, kontrobersyal nga animal hub sa panad himuon dormitoryo sang mga atleta suno kay Governor Jose Lacson. Yari ang balita ni Action Marlon Hinovia, Action Mar. Action Rex, hindi na sapat kundi tawo na ang mag-tener sa siring Negros First Animal Hub nga building sa panadpag ang stadium Barangay Masilingan, Sudad sa Bacolod. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang ining building ang nagligad nga tuig una na nga gingamit sang Negros Occidental Football Association kon NOFA gintiniran or serve dormitory sang mga atleta nga nagahanas sa patag sang football. Tiini nga ideya hambal ni Governor Lacson ila sa nga igabalik kay man nagpalayag man ang mga opisyal sang NOFA sang interest nga kun mahimo sila na lang magadumala sang sining building nibaluan nga ti nangin controversial ini matapos nga sadtong Abril tuig 2018 na tukiban ni former Governor Alfredo Marañon Jr. nga nagkatukod na ang among estruktura pero wala pa sang ginpatagayon nga public bidding. Ang kontraktor nga si Eva Resoor ang nag-decide na lang i-donar, no? I-donate na lang sa provincial government ang ining nga estruktura man ini nagabili sa more or less mga 4 to 5 million ka pesos. Ang provincial government kag ining kontraktor nga si Eva Resoor mayara sang ginpermahan nga deed of donation. So bali ang provincial government nadugunan man nga ipa-demolish ang ining bagong estruktura. So matabo sila para yun ang operation pero hindi na animal hub kundi ang mga tener mga player or mga naga-trained nga humalampang sang football sang NOFA. Yari si Governor Bong Lacson. In fact, kapusong kaganina. And then, we will allow, because before NOFA, Negros Occidental Football Association, would like to get hold of that building where they can use it for dorm for their athletes wala kung under training. So, we will revive that idea and I think NOFA is interested to manage that building for athletes. Pero since hindi na nagamiton sang vet, ibalik natin sa we can offer that as a building for athletes. No? Si Governor Bong Lacson, ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Action na Marlon Fenovaya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, launa, 16 ang aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na.
Standby sa mga report gikan sa aton sini nga mga out-of-town reporters. Santon Plaza Herbal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Para makarelax ang paminsaron ta, Santon Plaza Herbal Coffee Mix, ang aton sini nga i-coffee matagad na. Wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Ari pagido para pagin sa bugos nga pamilya. Santon Plaza Herbal Soap, ang habon nga pampaputi sang aton sini nga pan. Pampakinis sang aton sini nga kutis. Nagadulas ang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya. Santon Plaza Herbal Soap. Problema ninyo, ilok ninyo do ito. Kag mayro baho-baho gamay. Santon Plaza Herbal Soap ang katapat sina, no? Ining duha ka produkto, Santon Plaza Herbal Soap kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix para gid na sa inyo, mabakal sa masuki ninyong mga butika, farmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar kag sarangman mabakal ina online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarangman kamo magpadala sa mensahe o kung mag-order pagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Kadtuantang balita gikan sa aton sini nga mga out-of-town reporters. Sunahon tanay si Aksyon Tomon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Ini may kang tanan sa hacking incident blaho. Biktima padayon nga ginabulong sa ospital. Suspect padayon pa ginapangita sang mga kapulisan sa Dakbanwa sang Sagay. Forte, yari ang balita ni Aksyon Tomon Forte. Aksyon Tom? Yes, Aksyon Rex, isa naman niya ka-hacking incident ang natabo kaina pasado alas 4 sang kagahon sa Purok Biormen, Barangay Suwahon 2, Siyudad Iyasang Sagay, Pebrero 20, tuig 2020, more or less mga pasado alas 4. Ang biktima amo si Hernani Paling I. Amante, alias Sani, 48 anyos, may asawa, akong single, residente sa hinambitan niya nga doog, batok sining suspitsado, Action Rex, nga amo naman niya si Reggie Dumdum Amante, alias Toto, 30 anyos, may asawa, kag residente sa amuman nga doog, kaina pasado Action Rex, bangod nga may ara iyang tawag sa police station, mga pasado alas 9 bising aga, kag insigida, ginrespondihan iniya sa mga katapos ng kapulisan, sa amo iya nga lugar kag pag-abot nila Action Rex naabtan pa ining gingamit sang suspitsado sa paglabo iya sa amo nga biktima gamit ang isa iya ka binangon kag nag-igo gidi Action Rex sa natuo iya nga kamot ining biktima kag subong dali ining gindala iya sa hospital, isa sa mga hospital diri sa may Barangay Bato. Agod nga matagan sing pagbulong ining biktima Action Rex bangod nga daw halos mautod ining butkon sining biktima Action Rex igo sa paglabo sining binangon kag subong ining suspitsado Action Rex nagpalagyo sa hindi na ibaluan nga direksyon kag hasta subong ginapangita pa ini sang mga kapulisan diri sa siyudad Iyasang Sagay agod nga matigayon nga dakpan ini kag maaresto kag matagan sing nagakaigo iya nga kaso batok naman sa paglabo sining biktima Action Rex kun ano gid man ang mga development sining Action Rex nga report o kung sining paglabo batok sining isa naman iya ka biktima sa paglabo Action Rex idulong na naton sa mga pipila ka mga public affairs sang Action Radio. Amo ni madulong naton mga report gikan diri sa siyudad sa Sagay. Aksyon Tamon Forte nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon Forte. Balita gikan sa Dakbanwa sang Sagay kadtuan na yang Central Negros. Upod kay Aksyon Percival Villamor. Aksyon Nonoy de la Cruz, standby ha. 5 ka mga suspect nakop sang kapulisan sa siyudad sang Lakardota sa paglapas sang PD 1602 o kung ang illegal nga pagpanahor kagabi. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers, daligi lang standby kay kauntang balita gikan sa siyudad sang Lakardota.
Yes, Action Rex, ang La Carlota Police Station nagkandak sang operation sang illegal gambling alas 11 sang gabi. Ang operation ginapamunuan ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police sang siyudad sang La Carlota. Ang operation sang illegal gambling sa natabo dire sa Sitio Carolina, Barangay 2, La Carlota City. Dakop dire ang 5 ka persona nga ginkilala sa kay Idna Sayusa E. Lorenzo, Jency May Ramos E. Villarma, 18 anyos, Robelen Iligan E. Suryaga, 45 anyos, Norlita Nugid E. Rites, 33 anyos, Janine Dima Feliz E. Bacolna, 46 anyos, ini sila tanan pumuloyo sa Sitio Carolina, Barangay 2, La Carlota City, Negros Occidental. Ini sila nga 5 aksyon na Rex nagapangatubang sa nga kaso nga may case number 7535 sa violation sang Section 1, Paragraph A, Paragraph 1 sang PD 1602. Kag ini naman nga warrant of arrest nga ginpagwa kag gin-issue kag may pirma ni Honorable Judge Maria Concepcion E. Rivera, presiding judge sang Municipal Trial Court sang La Carlota. Kag may fixed bill recommended ini aksyon na Rex nga taga 6,000 ka pisos sa kada isa ini sa ila. Ini ang 5 ara karon sa custodial facilities sang siyudad sang La Carlota kag nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sa ila sang Republic Act PD 1602. Report live gikan diri sa police station sang siyudad sang La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor naga-report sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:24 nga oras. May lang nga pag-monitor kay Cathy Veer dira sa Gun Subdivision. Happy birthday lang kay Richard Magwad sa Gun Subdivision, La Carlota. No? Kay Mike John Seva dira sa Moises Padilla. Happy birthday lang sa Lula Coa kay Ramona Vasquez sa Molde. May lang nga pag-monitor kay Mike John Seva. Luis Escobar, siling happy birthday lang sa Lula na Mona Lourdes, 100 years old na. Okay. Sige, thank you, Gid Luis Escobar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Percival Villamor, kadtuanta si Aksyon Nonoy de la Cruz, anom ka persona gindakop tungod sa warrant of arrest mano sa pagbayolar sang PD 1602 o kung illegal nga pagpanahor gin-release sang gin-release pagkatapos nga nagmulta sa siyudad sang Sipalay. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz gikan sa siyudad sang Sipalay. Report katon madala sa sinintinian na follow up ini nga report sa tong palayag datong sa nagligad nga gabi action night patrol, no, kung sa diin anom tanan ang mga ginpang aresto bangod nga ini sila ang mga may warrant of arrest, no, gapangatubang ini sila sang kaso action rec violation sang PB 1602 o illegal gambling bla. Dakpan ini sila nga nagatungis, no, ginagmay malang nga tungis, so ang bet siguro ti ko nga illegal yung pangdasop sila, no. Anom na sila tanan ka bilog kag apat sila sa ila babayi don mahuya naman lang gumagawa kay malapit lang man diri sa amo, no. Apat sila sa ila babayi, 2 ka lalaki taga Barangay 4, gipasakaan sila kaso pangulihin nagwa gid ang warrant of arrest kag kanay siya na siling kunain ni sila ang gid pangdakop kag kagagmay sigurong hampang lang basi 1, 2, 3 lang na o kung 2, 4, 6 ang piyansa gali kada isa sa ila tag 30,000 pesos, no, 30,000 pesos ang piyansa sa ila sa temporaryo nga kahilwayan. Pero sang mag-appear na sila sa korte, sang gipatawag sila sa korte, kung first offense gali action rex may ginahatag man nga pabor ang korte, no. So sa report kinakuha naton diri sa police nga basta first offense pamultahon lang sila, no. So ang kada isa sa ila
nagmulta sang tag 1,000 ka pesos kag gin-release naman ini sila, no? Pagkatapos nga magbayad ini sila sang multa nga tag 1,000 ka pesos, tiwala na to ang piyansa, no? Nga ginrekomendar nga tag 30,000 pesos, wala na lang to. Pagkatapos gini sila gintagaan man sang kay gayunan sang korte, kay una pa man lang nila ini nga una pa lang matabo nga nadakpan ini sila first offense, amula na, no? Pabayad na sila sang multa nga tag 1,000 ka pesos. Tiyan mo na ang kwanta, no? Atag na ton lang nga panumdum sa ton mga utod, bawal ang magsugal. Ano man nga sugal basta may pusta, bawal gid kag ginadakop, no? Kagamay lang nga panahor ni, tungis-tungis lang. Amo ni gali ang alatubangon mo, hinali nga ikaw madakpan kag pasakaan gid ikaw sang kaso. Amo ning ato ma-report gikan diri sa ton area of responsibility diri sa siyudad sang Sipalay. Sa gyapon ini ang inyong kaaksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Balita gikan sa siyudad sang Sipalay, Santon Plaza Herbal Oil para sa mga athletes tadira nga sakit ang lawas, ang tuhod, ang hawak, ang likod. I-massage lang portion nga sakit. Tapos sinamassage, banyo santa sang Santon Plaza Herbal Oil. Kay siguradong sigurado, makalipas ang 30 minutos tubtob 1 ka oras, dula na ang kasakitan nga dapat tiyaganta. Santon Plaza Herbal Oil, mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online. Kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. May lang ang pag-monitor sa kay Roy Rafael Ordaniel, no? Mayong Action Rex, greet ko lang da si Waki Pulo, birthday subong monitor sa payag ko diri sa La Carlota. Thank you so much, paring Roy Rafael Ordaniel, no? Ordanil. Kay Zaldi Reston, may lang ang pag-monitor Zaldi Reston. Monitor lang si Jo Marie Dondon kag Boltron sa Talok, Bago. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga kaaksyon, yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod sa kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubo ini sa mga taas nga blood sugar, bad cholesterol, sobra nga asin, all uric acid, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Nagadugang man sa supply sa mga kakulang nga mga vitamins kag minerals. Tulad sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. Makabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sa FDA, mabakal sa masuki ninyo nga mga butika sa inyo sining nga lugar. Katulad sang diri sa Bacolod, dara sa Eden Pharmacy sa Central Market, Farmasya Juarez sa Rizal Street, Farmasya Edgar sa Lacson Street, sa GDN Pharmacy sa Barangay Bata. Magtumara adlaw-adlaw sa Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining kasayuran, magpakigangot lang or mag-text kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dinigidamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.